Mayong gabi, mga kapatid Kristo, yaring aton mga intensyones para sa pagsulog naton sang anticipated mass sa ika-16 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. For the souls of Aurora Kamangunan, kag Supremo Kamangunan, offered by Mila Robledo and family. For the soul of Teresita Balansag, offered by Gunay family. For the soul of Rosa Pison, offered by Prese Mendote. For the souls of Janos Brihildo, Romulos Kapilayan, Lanet Kapilayan, kag Albert Francis Kapilayan, offered by Brihildo family. For the soul of Teresito Tato, offered by Sofia Tato and family. For the souls of Simplicio Talanas Sr., Simplicio Talanas Jr., James Talanas Sr., kag John Talanas, offered by Mr. and Mrs. Josie Tibajares and Talanas family. Mass intention for the eternal rest of the soul of our beloved Michael Angelo Capaducio, offered by Capaducio family. For the souls of Primitivo Capauan, Joey Tabanyag, Rosario Yodelmo, Isidro Yodelmo, kag Grisel Sayo. Thanksgiving is offered to Donde Ledesma on his 63rd birthday this coming July 29. Thanksgiving offered to Galaraga family. Thanksgiving is offered to Mrs. Ninita Tanlangit on her recovery for the nasal operation. Spiritual guidance for Darlene Love Limari for taking the examination. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. GP Bilyesa and family, Mr. and Mrs. Carlos Valdez and family, Mr. and Mrs. Jo Marie Gamarcha and family, Mr. Stephen John Escarrera and family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mr. and Mrs. Rhea Capauan and family, Mrs. Rosario Ruiz and family, Mr. and Mrs. Marites Mendote and Cartel family, kag Mr. and Mrs. Arnaldo Amuyot and family. Kung kita makakita naton ang mga bunga sang kaluya kag mga sala, ayhan nagapamangkot kita kung matuod nga ginluwas na ni Kristo ang kalibutan. Ang palanggiran sang maayo nga binhi kag mga bugang nagatudlo sa aton sang kamatuoran sang pagtuo. Maayo nga binhi lamang ang ginsabog sang Dios. Ang mga bugang nagagikan sa demonyo kag sa mga malaot nga mga tawo. Ang Ginoo nagahulat sa iya paghukom kag nagahatag sing kahigayunan sa tanan nga magbag-o. Ginasaulog man naton buwas nga adlaw ang World Day of Grandparents and the Elderly. Ipangamuyo naton kag alagaran ang aton mga naton nga may pagpalangga ang mga lolo kag mga lola kag ang mga tigulang. Ang aton celebrante sa aton anticipated mass si Reverend Father Jesus Glofel Manaay. Palihog magtindog ang tanan. Ready.
Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kagang pagiupod sang Espiritu Santo yara sa inyo nga tanan. Kagyaman mo. Mga inigugma ko nga mga utod sa masami, naging hindi kita mapinisensyahon sa mga hindi maayo nga nagkatabo sa aton kabuhi. Madali kita madulaan sang paglaom. Sa aton subo nga ebanghelyo, ginapanghangkat kita sa Ginoo nga sa iya paghatag sang pagsabog sang mga iya pulong tanan ini maayo. Pero may mga malain nga mga butang nagatabo man kalikom sa aton. Gani agod nga manging takos kita sa pagbaton sang grasya sining santos nga Eucharistia, aton anay kilalahon ang tagsa-tagsa ka mga di maayo nga mga butang nga aton nahimo sa aton kabuhi. Nagakumpisar ako sa Dios, amay makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, kasanan nga mga angheles kag mga santos, ag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa ng Diyos nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton nga mga sala, tuyuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos,
pangamuyo kita nga magpadayon kita sa pagalagad sa Dios. O Dios nga amo namay, kaluoyi kami nga imo mga alagad. Kadugangi sa amon ang imo grasya, agod nga magkabuhi kami sing malig-on sa pagtuo, sa paglaom kag paghigugma. Kag tungod sini, tumano namon sing may katutom ang imo mga kasugukan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Kaalam. Ang tanan nga mga butang yara sa idalom sang imo pagtatap, kag wala sing iban pa nga Dios nga imo mahatagan katarungan sang imo mga pamatod. Ang imo kusog amo ang ginagikanan sang imo katarungan. Mapakita mo ang kaluoy sa tanan, tungod kay ikaw ang Ginoo sang tanan. Ginapahayag mo ang imo gahom, kung ang tao magpangduwa-duwa sang imo himpit nga masarangan. Kag imo ginasilutan ang sisinuman nga nakalibalo sang imo gahom, pero wala ini ginasapak. Bisan matuod nga wala sing latid ang imo gahom, pero maluluyon ikaw nga hukom. Sa imo luyag, imo kami mahukman, pero sa baylo, imo kami ginagaman, nga naupdan sang dako nga pagpailob. Pagi sa imo mga buhat, gintuduan mo ang tao, nga ang maluluy, nga dapat, gintuduan mo ang mga tao, nga ang matarong dapat maluluyon. Ginatagan mo sing dili mapatpat nga paglaom, ang imo mga tao, dira sa pagtugot, sa ila sa paghinulsol, sang ila mga sala. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. Puno sing mapinatayunon nga gugma. Sa tanan nga nagapangamuyo sa imo, pamati iman o Ginoo, ang akon pangamuyo, dungga ang akon pagpangayo sing bulig. O Ginoo, kag mapinatawaron. Ang tanan nga mga kapungsuran nga imo gintuga, magakari kag magaluhod sa imo. Magadayaw sila sang imo pagkagamanan, ikaw gamanan, kag nagahimo sang makatilingala nga mga butang, ikaw lamang amo ang Dios. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. Apang ikaw, o Ginoo, maluluyon kag mahigugmaon nga Dios, hindi madali mangakig, malulo, kag matutom sa gihapon, balikda kag kaluhi ako, pabakura kag luwasa ako. O Ginoo, maayo ka kag mapinatawaron. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, ang Espiritu nagabulig sa aton kaluya, kay hindi kita makahibalo kung paano magpangamuyo, kundi ang Espiritu amo ang nagapakiluoy sa Dios para sa aton sa mga pag-ugayong nga hindi masaysay sa mga tinaga. Kagang Dios nga nagausisa sang tagipusoon sa mga tao, nakahibaluman sang panghuna-huna sang Espiritu. Kagang Espiritu nagapakiluoy sa Dios para sa iya mga tumuluo, kag suno sa iya kabubuton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Pariyog magtindog ang tanan.
Bulahan ikaw, o Amay, Ginoo sang langit kag sang duta, kay ginpahayag mo sa di maalam ang mga misteryo sang ginharian. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yarauman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsugid sa ila sing isa naman kapalaanggiran. Ang ginarian sang langit kaangay sang isa ka tawo nga nagsabog sang maayo nga binhi sa iya uma. Isa ka gabi sang nagakatulog ang mga tawo, nag-abot ang iya kaaway kagit sa bugan man sang bugang ang iya uma ka naglakat. Sang nagtubo ang tanom ka nagpamunga, ang mga bugang nagtubo man. Ang mga sulugoon sang tawo nagkadto sa iya ka nagsiling, amoy, maayo nga binhi ang imo ginsabog sa imo uma. Pero diin bala nagalin ining mga bugang. Nagsabat siya, ginsabog ini sang kaaway. Nagpamangkot sila, luyag mo bala nga pagabuto namon ang mga bugang? Nagsabat siya, hindi lang. Kay basi magabot man ninyo ang mga trigo kaupod sa mga bugang. Pabay ilang ninyo, anay, nga magpamuhi ang mga bugang tubtub sa tig-alani. Kay kung tig-alani na, singganon ko ang mga mangangani. Gabuta anay ninyo ang mga bugang. Bugkusan nila sila kag idapong sa kalayo. Dayon, tipuna ninyo ang trigo kag isulod sa akon tambubo. Mga utod ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka, O Ginoong Heso Kristo. Mayong gabi sa inyong atanan. Nagumpisa kita sa pagpamalandong sang palaanggiran sa nagligad nga simana. Subong kag sa sunod nga Domingo, amuman gihapon ang aton pamalandungan nahanungod sang palaanggiran. Ngaan naggamit ang aton Ginoo sang palaanggiran sa estilo sa pagpanudlo nahanungod sang mensahe sang ginharian sang langit. Bangod kay unang rason, hindi na si Jesus welcome sa mga sinagoga. Ginserhan na sa mga nagadumala sang sinagoga, mga pari sang tiyempo sang aton Ginoo, mga lideres sang sinagoga, ang sinagoga, kay ang sinagog isa ina ka place of prayer. No, do tagsa-tagsa ka barangay, tagsa-tagsa ka lugar, may ara sila sinagog. Do pares pala sa aton may chapel kita. Na kung sa diin ang mga tao nagakadto didto open ina kabag pangamuyo. Gani ang aton Ginoo sa iya man naangdan kada Sabbath, no? Nagakadto na siya kag nagapangamuyo kag nagapanudlo. Kag di sa iya pagpanudlo medyo hindi maayo sa pamatin-an sa mga lideres sang simbahan nga nagadumala sa sinagoga gani. Ang konsekwensya sina nga ginsirhan nila sinagoga para sa aton Ginoo. Di ano ang nahimo sang aton Ginoo? Bangod kay hindi mapunggan ang pulong sang Dios. Hamba sa sulat ni San Pablo kay ikaduwa sa sulat ni San Pablo sa ikaduwa nga sulat niya kay Timoteo, nagahambal si San Pablo nga ang pulong sang Dios is like a two-edged sword. Na? Hindi mo siya pwede mapriso. Kundi kinahanglan to teach the Word of God in season and out of season. Gani ang aton Ginoong Hesukristo subong nagkadto na siya sa palibot sa sagwa sa sinagoga, dira sa kilid sang linaw sang Galilea, sa pagpanudlo. Kag kundiin siya, ginatipunan siya sa mga tao na nagapamati sa iya pulong. Pero ang subong, ang estilo sang aton Ginoo, hindi nahanungod sang doktrina, sa layi ni Moises,
sa Ten Commandments, sa mga sugo, kundi ang aton Ginoong Hesukristo nagagamit sa bunsang style sa iya pagpanudlo to drive out a lesson about the kingdom of God by using a parable. Ang palaanggiran o kung ang parable, isa ina ka style, is a narrative na kung sa diin, ginakuha ina sa day-to-day experience, sa day-to-day work, sa day-to-day activity sa mga tao na nagapalibot sa sinangaduog. Kag isa sa mga activity sa mga tao sa tiyempo sang aton Ginoo amo ang panguma. Na? Ang pagpanguma. Gani, last week we heard about the parable of the sower. Subong, similar man gihapon, no? Ang pagpanggas sang maayo nga binhi sang isa ka mangunguma. Kag kung paano man ginpanggasan sang kaaway, sang bugang ang maayo nga binhi. Ang una nga lesson nga luyag i-remind kita sa aton Ginoo that our everyday experiences, my dear brothers and sisters, is also an occasion in which dira naton makita ang kamot sang Dios nagapanghikot sa aton. Nga ang pagpaghikot sang Dios sa pagsunod sa iya, sa pagpamati sa iya, sa pagsunod sa iya, hindi lamang sa formal setting such as amo ini, kung Domingo, kung nagasimba ka mo, o kung nagapamati ka mo sang catechesis. Hindi. Kundi mismo our day-to-day living is a reflection of the goodness of God. Kasi aton gali, matag-ad lang nga pag ginawi, pag sinilayo sa balay, aton man matun-an, makita man tani naton ang kamot sang Dios nga nagapanghikot sa aton nga magpalapit sa iya. Kag ang aton Ginoo naggamit sina nga style gitawag naton parables. Ordinary stories of every ordinary day-to-day activity. Pero dira naton makita ara man gali ang kamot sang Dios sa aton everyday ordinary activity. Ang ikaduwa nga lesson nga makuha naton sa aton subong nga palaanggiran na hanungod sang bugang kag mga bugang sa binhi, maayo nga binhi kag bugang. Tandaan naton nga sa aton pagtubo hindi lang tanan maayo ara dira sa tagipuso naton. May mga malain man. Bisa ko si sao naton subong ang aton kaugalingon. Di ba lang may mga good qualities kita, di ba? So, what are your good qualities? 1, 2, 3, 4, 5. What are our bad qualities? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara man na. Di kag diin ang ilay nga playing field. Alang-alang ang good qualities, ara lang sa ulo mo. Ang bad qualities, ara sa imong tiyan. No. They interplay sa aton kabuhi. Ara na sila sa aton kabuhi. Kung kisa, maayo kita. Pitik sintas, do lain naman aton nga pangginawi. Di ba? Ara na sa aton. Gani, ano ang unang anong lesson niya tudlo sa aton palaanggiran? First is to realize, let us realize that the goodness and badness is not found out there. It's inside me. Ara sa aton tagipusoon. Ang kaayo kag kalagit naton ara sa aton tagipusoon. Gani ang una nga panghangkat sa aton is be patient. Let us be patient with ourselves. Kung kisa gaugtas kita sa mga tao nga urugtasan, dumahay blood kita, ga-stress out kita, kaugtas, kadungol. Ara man na kung kisa sa aton. Ara man na sa aton tagipuso. Kapila naging kumaghambal nga hugasan mong tingkad katamad si imo. Dumapatay, dumabugto na ugat mo. Pero ara man nagyapon sa aton. Kung kisa maayo ka man, huwag ka man ginasugong, pisan ka man. Ara na tanan sa aton. That is why we are asked by the gospel to be
patient in all circumstances sa aton kabuhi. Be patient. Kaya nung hambal sa aton ebanghelyo, kung naging impatient ang tag-iya sang uma, sige gabutan nyo na ang mga bugang basi magabot Manila ang maayo nga mga binhi. Basi magabot Manila ang maayo. Gani, that's the first thing. Be patient. Let us be patient with ourselves. Ano ang ginaugtasan nyo subong sa inyo kabuhi? Kung kisa-ara mo na sa aton, bla. Kung kakabalo, ang ginaugtasan mo sa iban, ang mga ginaugtasan niya sa imo. Bana mo, gaugtas ka sa bana mo. May kakabalo, gaugtas man bana mo sa imo. Di kung isipon na lang nato ng tagsa-tagsa nga pag-ugtas sa isa kag isa, hindi na makadto. Be patient. Ikaduwa, kagkatapusan nga lesson, at the end of the day, there is always the price of goodness. Hindi kita maghambal nga, nga father, ini nga sila, malaot, maayo pa ni ilaw, ops. Hindi ka hindi ka na mag-jump into conclusion. Because the gospel ends, at the end of the day, tipunon ang mga maayo, ang mga malain, kag tagbong sa kalayo, ang mga maayo, hatagan, man sang ila nagkaigo, nga premyo. At the end of the day, there is always the price of goodness. And also at the end of the day, there is also the price sang hindi maayo. Hindi bala may term kita nga nagahambal. Ang pagsisisi ay laging nasa unahan. Nasa muli. Di bala. Kung tani, nag-healthy lifestyle lang ako, tani, wala na ko sang arthritis, rheumatitis, diabetes. Tani! Kung tani, nagtuon lang kumaayo, tani! Tapos na ko. Kung tani, kung tani, kung tani. The price of wrong decisions, kung tani. Pero kung maayo gani ang ato nahimo, ay, salamat. Ay, kanami. Tibla! Kuntani, kag kanami. At the end of the day, amo malang na sa katapusan sa aton kabuhi. Te, ano piliyon niyo? Kuntani o kun kanami? Kanami eh. Te, gani pamalandungan naton ina. Let us make good and wise decisions in our choices. Because at the end of the day, duwa malang padulungan naton. Kuntani, kag kanami. Kabay, kanami man sang ending naton. Why? Because we made the good decision at the very first place. Amen. Paling magtindog ang tanan, kagaton baguhon ang aton pagto. Nagato ako sa Dios sa may makagagawom sang tanan, mabubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Jesucristo anak nga bugto nga aton Ginoo. Gin panampon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansa sa krus, napatay kag gidubong, nanaog sa mga minatay. Sikat ko kaadlaw na banaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kinagalingkod sto sa Diyos nga amay, makagahom sang tanan. Gikan didto mga karipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kang sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika. Sa ginagauptan sa mga santo sa kapatawaran sa mga sala. Sa pagkabanhaw sa mga lawas kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo nga nagapabakod sa aton paagi siya pulong. Kabay nga kita magpamati ka magsunod sang iya kabubuton para sa aton. Sa tagsa kapangamuyo, ang aton nga sabat, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo.
Kabay, nga ang mga nagapangulo sa simbahan kag sa gobyerno, permi magbinagbinag sang kaluoy sang Ginoo para sa iya katawhan, agud mahatagan nila sing kahigayonan nga mabuhi kag mabago ang nakahimo sang kalautan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga ang mga malaot kag tanan nga ginakabig nga mga bugang sa katilingban, maghinulsol kag makaagom sang kapatawaran kag magbag-o sang kinabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga ang mga panimalay nga ginatilawan sang kaimolon, sang pagbulagay kag sang mga problema nga dala sang kapintas kag di paghinang panay. Makakita sang bulig kag kabakod halin sa Ginoo kag sa mga tao nga may maayo sing kabubuton. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga tahuron, palanggaon kag pasalamatan namon ang amon mga lolo kag lola, kag ang mga tigulang nga nagatipan kag nagtuytoy sa amon pagdako. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga buligan nanday San Joaquin kag Santa Ana, nga mga ginikanan ni Birhen Maria, ang mga tigulang nga nagaatubang sa mga hangkat sang katigulangon, kag kabay nga handumon sang tanan, ang kalipay nga ginaaman sang Ginoo sa pihak nga kinabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, ipangamuyo man naton ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, kabay nga ang tanan namon nga ginahimo, magsugod sa imo iwag, magpadayon sa imo bulig, ka maging himpit sa imo pagtuytoy. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog Pangamuyo magtindog ko ang mga tanan. utod agang akon kay ginyo sakripisyo maamutan sa Dios. Amay makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kay may sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, sa bugos niya nga simbahan. O Dios nga mo namay, imo ginhimpit ang sari-sari nga mga sakripisyo sang daan nga kasugtanan sa isa lang ka sakripisyo. Batuna, pagbendisyon ni ang amon mga dulot. Subo nga imo ginbaton ang dulot ni Abel. Agod nga ginahalad sang kada isa sa amon sa pagpadungog sa imo, santos nga ngalan, maging mapuslanon para sa kaluwasan sang tanan,
Pinapangayo namon ini pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kagangay gid, yung pusnanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon. Asanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, Ginoo Santos nga amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa imo nagakabuhi kami, nagagiho ka nagapadayon karon. Bisan nga umalagi pa lamang kami sa sininga duta, tinabatsyag na namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imo gugma. Kanagaangkon kami sang kaligunan sang kabuhi nga palaabuton kun sayuron ang paglaom sang katapusan nga Paskwa nga ginahatag sa amon sang espiritu nga nagbanhaw kay Jesus salin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kag amon ikaw amon ginabantala ang imo pagkahalangdon upod sa mga angeles nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos ang mga ilansito. Puno ang langit at ang luta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kalikasan. Dayahon ang nagakari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kalikasan. Hosana, Hosana, sa kalikasan. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sanan nga pagkasantos gani padalangin mo espiritu sa papasantos sining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iging baton sing kinabubuton, iging kuha gin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iging panagtag sa iya maging tutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Ginoo ko. Subong man, pagkatapos sing panihapon, yaging kuwang kalis nga nagapasalamat liwat. Kagyaging palibot sa iya maging tutunan nga nagasiling. Magkuha, kamutanan ka maginom sa sining kalis, kanimong kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago, kag walay katapusan nga kasugtanan, nga gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Timuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo na banhaw, pagkaligwan, o Ginoong Jesus. Gani o amay amon ginahalad sa imo ng tinapay sang kabuhiga gining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ging kabig nga mga tapos sa pagatubang ka sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Impita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma ang tanan nagkalamatay si mo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nga nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo ka magimaya kami sa imo.
upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, upod kay San Jose, nga yabana, upod sa mga apostoles, sa sanan nga mga santos, nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, na si Yesu Kristo. Paagi sa iya, pod sa kagdira sa iya, ginahatag si mo Dios sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimay, sanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Simay na ko nga pagsalig sa kaluoy kag grasya sang Dios, mga mo'y kitatanan nga nagasiling. Luwason mo kami Ginos tanan nga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik, si Hesu Kristo, nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala kuning pagtusi mo simbahan. Pagsuno si mo ginsiling at tagi siya sing pagidait kapag iusa. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang atong Ginoo yara gihapon sa inyo nga tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod magatagay kita sing tanda sang pagidait sa inyo, pagidait sa inyo nga tanan. Sa mga
Mga utod yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan nga nadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili katakos nga magsulod ka sa akong puloy-an. Apangimit lang lamang sa kapulong, kaya mag-ayok lag kag lawas. Lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banana Eucharistia. Akong kunindikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan. Manuluwas sa akon My cup of blessings richly blessed, and we the many throughout the earth. We are one body in this one Lord. Gentle or Jew, servant or free, woman or man, no more. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, tamda kami nga ginsagod sang lawas kag dugo sa imo anak. Kag himuang nga magsayluman kami halin sa amon daan nga kabuhi, sang sala pakadto sa bag-o nga kabuhi sang grasya. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Aton sa liwat, ginapasalamatan ang aton nga tag-sponsor sa aton nga anticipated mass sa subong adlaw sa inyong tanan, madamo gid nga salamat. Kag subong man aton ginapasalamatan ang aton celebrante talos sa kay Father Julio Sacobres, si Reverend Father Jesus Glofel Manaay. Pads, thank you so much. Ang aton nga parokya kaina nagpatayayon sang orientation. Ini nanungod sa pagtukod sang BAC o kon Barangay Apostolic Council. So diri sa aton nga chapel
magatukod kita sa aton man nga BAC o kon Barangay Apostolic Council. So ini siya nga konseho ang magagiya sa aton panimbahon diri. So may ari ini sa mga ministries, ang service ministry, education ministry, worship ministry, family life, kag ministry on temporalities. Kag subong man ang aton niya youth ministry. So ini nga mga ministries ang mga guide ilabi na sa aton niya mga youth sa pagpatigayon sa aton mga aktibidades kag sa aton niya Santos nga misa diri sa aton Barangay Chapel. So ini pagpatigayonon sa mga masunod na nga mga sinimana kag ini tumisyon mismo sa aton Cora Paroto Reverend Father Jose Alberto Guillen ang mga kutob bugos sa sining BAC kon Barangay Apostolic Council. So ipakilala ini sila sa inyo sa komunidad naton ini sa mga masunod nga mga pana o kon bulan. Madamo gid salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kag bendisyonan kamo sa Dios nga makagagawom sang tanan ng kamay, ang anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait na halad naton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyo katanan. Mayong gabi man, Father.